Exist to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Jam Lasay 51. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antis pa naman ang tanan maka-aksyon. Sinar na kita sang panahon pero medyo alang-alang aton sininga linya. No problem. Balikan tala na karon kon ara na pero tik kamo dira naka-experience naman sa aton sininga situation sumong medyo mapaang-paang ang igo sang adlaw. Swerte, minsan nagapulupungko kalang action names sa idalom sang kahoy kag may huyop-huyop nga hangin pero gahila gyapon ang likod mo. Swerte ga sulod ang init sang adlaw mga kakson. Sige, napulo panago lang mo ginagmay na but na kwan batyagan ko hindi giman amo na kainit sang sitwasyon. Medyo mapaang-paang lang siya na. Kon gataas permi BP mo, pulo panago lang mo da ha, hindi magpatama pa init gid. Kag inom lang gid damo tubig mga kakson. Sige, sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa ilalom sang Taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Jam Lasay 52 na. Subo nga adlaw Webes kita, Enero 13 na 2022. Aksyon Firing Line. Bukas na aton sa Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph sa web naton YouTube Plus ang aton sining Twitter account mga kaksyon. Aton sining text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sining mga mensahe. Aksyon Brian Widen. Aksyon Firing Line. On board na, Tob-Tob las 9 tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ano ba lang nagali na gumba kag kaulumol nga balita sa aton sining pangalagad. Magambal kita kaulumol. Do ka nami kumuson nga balita. Action Firing Line. Pero tininadakpan do sa San Carlos, no? Former gwardiya ini siya, mga kaksyon, but why naging reiterate pa sang polis kung din siya nagagwardya kag kon ano nga ahinsya sang gwardya. Ining nasambit yung suspect mga kaksyon na kuhaan sang 10.2 million pesos kahapon nga adlaw, no? Ini siya ginakabig sang PNP, dako nga distributor sang nasambit iya nga illegal nga droga mga kaksyon. Action Firing Line. Pwerte no, ginapalayag sang pulis mo nga ang ini nga nadakpan bisan amo laning personalidad niya nga tuman ka simple mga kaksyon do hindi ka magpati iya nga nagahupot sang tag 10 milyones nga balor sang ginapatihan nga droga pero ga distribute iya sa mga malapad-lapad nga coverage sang iya sini nga negosyo hindi lang posible diri sa Negros base pati pa sa Oriental Negros mga kaksyon. Action Firing Line. Ang iban nga balita sa lokal sa aton sini nga pagpangalagad subong iyang gabi karon kundi nagligad nga si Mana may ara to sang may ginpatay nga anay kagawad sang barangay Kulipapa syudad o kon banwa sang Hinubaan. Subong nga gabi maga-interview kita kay Mayor Ernesto Istrao, alkalde sang Hinubaan. Kay may ara siya sang gusto lang ipabalo nga ang pagpatay sa tong nasambit nga kagawad posible may halo
politika. Action firing line. Kay atong former kagawad mga kaaksyon nga ginpatay kagrupo to ni Mayor Estrao, no? Daw tawo yato sa ginatawag nga grupo Asenso, no? Dira sa ila sining local political party bla mga kaaksyon. Dumduman nyo tong ginpatay nga si Ulysses Bla Isik Mahinay, isa ka partido Asenso, barangay officer and community organizer mga kaaksyon, no? Nga ginpatay dira sa tubang sang iya sini nga puluyan. Action firing line. Hibaloon tanay karon benong palayag ni Mayor Estrao angot sini abi. Action firing line. Samtang ang iban nga balita ari na kay subong nga gabi labuton naton ang ABC President diri sa syudad sa Bacolod. Ini may connection na sa mando sang DILG nga dapat ang mga barangay kapitanes sa bugos nga Pilipinas panglistahon ang mga ngalan sang mga wala na bakunahan kag ang nabakunahan. Action firing line. Nagalibog ang ulo ko kung anong purpose sina, no? Kung anong purpose sina, inabalantayan na mo. Dumduman yung nagligad hambal ni Presidente Rodrigo Duterte, ang hindi magpabakuna, dapat magpahimuyong sa puluyan. Kung magwa ka sa puluyan mo, dakpon, aristuhon ni Kapitan. Action firing line. Subong, ang DILG na gid mismo nagpabalo nga kuhaon ang mga ngalan sang wala na bakunahan. Ti sa nagligad to Action Nelms, hindi mo pa ma-identify ang tao nga nabakunahan kung nabakunahan o kung wala. Kay ti, pwede man ang kapawala, kamalan na mo, langan o kayon gito isa-isa sa barangay, kayo ay manalista, na? Subong, ilistaho na gid. Ang ginakulbaan ko Action Nelms, tapos lista ko ni, nalista ka na, kuhaon ka tos balay mo. Action firing line. Ninalista ka na ni Kap. O, may nalista. Sino may nabakunahan di sinyo balay? Si Brian Morden Abe. Tapos si Moni, si Elsa, bla bla bla. O, tapos sa lista. Tapos lista na, doon sumana, doon basi na ginaduda ko mo. Basi suguon ng mga day, o DLG. Kapitan, sino tong nalista nyo nga wala na bakunahan? Pangganuya nyo na to. Action firing line. Amo nang ako napaabot. Ina mga kuana, mga anticipation na pananawan ko bla mga basi abo pa amo nang matabo bla. Pero kabay pa nga hindi lang. Sige. Ang tawon ta na karon mga action kung anong ginang guidelines sila, no? Aha. Sige, ang ibang nga balita sa lokal mga action, basura gyapon sa Bacolod. Perting reklamo subong gihapon sa basura sa Bacolod. Dira sa may, ano ning taga-IPM, hindi nisla, ano man, kung isa ka pa bungol-bungol, nisla kung bungol, o kung ano nga, budlay ko nung hindi bungol nga magpabungol-bungol mo, kay kabudlay, hindi nagid kabati. Sa economic highway, bala, dira sa may barangay Sumag, magsulod ka sa barangay Tangob, barangay Kabog. May ara da sa economic highway nga proyekto sang DPWH. Basi makasaboy ka mo to IPM, ginhimo, manda halaboyan basura sa mga damak man kung sino nagahalalaboy na da sa pagkalain kay ginadyagingan sa mga tao kadadlaw, mga lagong to yung ginaagyan mo. Action firing line. Utro man ang mga tao da nga mga damak-damak man nga sagi ka panghaboy ka basura da skili dalan da mo nagpalariho lagi sila tanan mo nano naman eh. Action firing line. Sige, no? Ang iban pa nga balita nga bakaksyon diri sa syudad sa Bacolod, check tanik karon kay kundi may ara to sang road plan. Ngagin palayag si Councilor Dindo Ramos diri sa syudad sa Bacolod. Damayara sang reklamo ding grupo sa mga driver to. I-check tanibig karon kung anong reklamo na sang bago nga plano sang ruta ngini. Action firing line. O kung ano pang iban, daw may plano pagid sila magpasaka 2 ka pisos nga plitihan diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Action firing line. Ang balita ya sa probinsya nagapabilin ang restriction sa gihapon sa probinsya mga kaaksyon apisar nga ang Bacolod umpisa buwas nga daw ipaidalom na sa alert level number 3 ang classification. Action firing line. Wagin man sang lalagko nga pagbag-o no? Bisa ano nga alert kita bi sunod ang tagyapon sa disiplina sa kaugalingon ta para sigurado. Action firing line. Ang ginabantayan sang tanan diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon ining debate ho sa tunga ni incumbent Mayor Bing Linardia
And anay 3rd District Congressman Albi Benitez sa Sabado nga adlaw. Last 10 sang aga ini, no? Gin-organize ini sang UP makaksyon. Sa UP, University of the Philippines, Visayas. Padalagid itira ko lang ni gamay lang ho. Iba na ang Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Mali sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Sa nabal ko na, ginorganize ang UP College of Law mga kaksyon, kag may ara sila diri sang pag-cooperar man, no? Diri sa University of St. Lasal, sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. And ini sa malababot na nga Sabado. Aksyon Firing Line. Magluwas kay Leonardia kag Benitez mga kaksyon, nalakip man ang tatlo ka nagapapili gobernador sa Negros Occidental. Of course, si Lacson, Orola kag ang isa ang babayi, na? I-check ko lang ngalan galingin na, no? Aksyon Firing Line. Ang masadya di kiti ambot kung sinong gapanalaw. Gusto ni Mayor Bing Leonardia, face to face gusto ko. Sabat naman ni Benitez, sabal niya, ako ya gin-invite lang ko di sang taga-UP ya kag organizer. Pero kung anong gusto nila, bisan no oras kag bisan din, mabato ko ya sa ila ya. Aksyon Firing Line. Tembot kung madayon ni sa Sabado kay virtual gid mo ang una nga actually sa nagligad pa man nga tuig gali gin-organize kagin pang-invite ining mga aspirants nga ini kag ang mga incumbent nga ini nagapapili subong alkalde kag gobernador. Nakibot lang sila nga subong lang imbes lapit ng Sabado, may mga complaints na angot sini. Aksyon Firing Line. Actually, dire na una nagwa sa Action Radio Bacolod ang pagpapalayag ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia. May connection sining gusto niya face to face, hindi siya gusto sang zoom lang o kon virtual lang. Okay, nagadudas lang ay basibla may ara sa mga kudigo or nga situation. Pero hindi niya debate iya nga magsinabtanay sila. No, sa pag-intindi ko sagi ko gid ko okay kay na. Hindi man ni debatihay yang nga tagaan kamo sa isa ka kwan, tagaan isla sa isa ka tawag daton sina isa ka subject abe. Andi na mo nang debatihan nila pag-intindi ko di may moderator diya nga magpamangkot iya kuno do mga plataporma di gobyerno ni amuni ni amuto, amuna. Galing kiti kasabad na no. Oo, ining dulo debate kini bot kon ano matabo di sa Sabado. Kon madayon gid man ini kag wala sang may magpakita tubi sa tunga nila ni Mayor Bing Leonardia kag ni Benitez mga kaksyon, ati dira tanay mabalaan kung sinong panalaw. Aksyon Firing Line. La City 3 mga kaksyon. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Balikan ko ni mga balita lokal karon pero diri kita sa dalagko nga balita sa national baw ano man natabo to sa may Misamis Oriental ho. Sinigid lamang nga adlaw isa iya ka elf truck mga kaaksyon ang nagbaliskad, no? Isa ka elf truck ang nagbaliskad kag ang resulta as of sining hapon as of tonight as of the oras subong las 7:04 ginpalayag nga siyam ang nagkalamatay kag tuman kadamo sang nagkalapilasan. Aksyon Firing Line. Sining isa ka elf truck mga kaaksyon nga nagtumbling dira sa may sitio Bagaay, Barangay Baliwagan dito sa Misamis Oriental. Ang sakay sini 43 katawo magpamilya kag ang iban diri mga empleyado sang barangay nga gusto kuntani lang magpaligo mga kaaksyon sa Del Carmen Resort didto man sa ilaman nga lugar sa ilaman nga lugar sang allegedly nadulaan sang kontrol ining driver kay nadula man ang preno niya mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Bao grabe nga pag ano ba lang elf nga ginatawag uni open is babaw kaha
dito nagapululong ko kagatililindog, sus bumaliskad imo ya. Pag baliskad ko din nagatalampukan ng mga pasero, di siya mang patayo. Damo-damo, subong gidala sa hospital kay 43 sila mo. We don't know kung dala pating driver sa 43 di. Ting pamangkot, kumusta to yung ginpandala pa sa hospital. Action firing line. Perting aksidente. Anyway, sa iban nga balita maka-aksyon subong adlaw, diri sa Pungsod, Pilipinas, nagdangat na sa 34,021 na naman ang bago nga kaso ni COVID-19. Action firing line. 237,387 aktibo mga kaaksyon, no? Pwerte, no? Nga do sa kadasig, idya sumaka, no? Sa nagligad nga adlaw, 270 lang ato. Kahapon, butang kami nagdugang bi 30, at okay man, dumamo man, no? Grabe, pagkadasig saka, no? Ang subong adlaw makaksyon sa 34,000 nga ini, mga 78,000 ang ginpaidalom sa swab test, 34 gid ang mil gid ang kuano, ang positive. Action firing line. Sining COVID-19, tiyan mo naging maning surge siguro ni kuana, ni Omicron siguro, baghalalong gikita, no? So, subong pa, nga amo ning sitwasyon ta, dito sa National Capital Region, mga 3,000 iya mga kaaksyon, mga 3,000 iya ka mga health workers subong, sa mga hospitals dito ang ginpaidalom sa isolation. Ginpa-siperar sila anay matapos nga nakabatsyag sang ginatawag mga sintomas man kag reinfection sa sini nga mga tiniyon ining health workers nga ini 3,000 sobra. Action firing line. Pero according iya sa ila sini nga mga boss nila dito, no? Nga manageable gyapon ang sitwasyon dito sa National Capital Region. Kaya atogin man dito subong ya ang grabe gidya kadamo sang kaso ni COVID-19 mga kaaksyon. Action firing line. Kag subong man mga kaaksyon nga adlaw ginpalayag iya sang one hospital command nga nagakabaton sila ya daily iya nga tawag sa mga referral bla. Nagakabaton sila sang masubra tag 1,000 nga tawag agod magpangayo sang referral bulig. Ini may connection gihapon sa COVID-19. Action firing line. Imagine mo na nga 1,120 sa subong lang nga adlaw ang nabato nila nga tawag sa diin. Ang nagapanawag sila gusto magpangita o kon magkadto sa isolation facility. Ikumpara mo siya sa nagligad nga Disyembre kada adlaw, yara lang sa tag 1 kagatos ang pinakadamo 112 pero subong 1,120 ang nagapinanawag. Nagapangita sila sang quarantine isolation facility mga kaaksyon. Kag 34 diri ang kung ikumpara mo sa nagligad, damo tuya ang nagapangita nga gusto magpa-hospital. Action firing line. Subong ya, isolation facility lang ang ila ginapangita. Siguro may ginabatsyag gagagmay, hindi lang gusto magtiner sila puloyan, kaya para di sila makapanglaton sa ila nga pamilya. Amo ni kagrabe, hindi magwanta yung dulot ni COVID-19, no? Kaya kung wala niga panapik, wala niga panglaton, why gid niya? Normal nga, kwan na ni, normal lang ni nga trangkaso. Action firing line. Amo mala ng problema, yung sinimo nagapanglapta, nagapanapik siya bla, no? Kag kung trangkasuhon, kag man nga may edad ka, kag mahina ng immune system, normal gin man na iya nga maglala ang sitwasyon kung di ka magpa-hospital, no? Ti subong, ang ubrang ining COVID-19, ang ginakabalakan sa gobyerno kay magkalaubos lain pamatsyag sang tawo kung hindi ikaw masiparar. Action firing line. Ay, pwerte, no? So, kabay pa, no? Kay dito subong sa national kadamo, sa mga national figures man, ngagin pang isolate man, kay kuan man inang ginatawag naton maka-aksyon nga may ara man sang ginabatsyag man nga nagkalahilanat man. Action firing line. Amo ni subong ang ginatutukan sang aton sinig gobyerno, mga kaaksyon. May angot sa vaccination program sa gobyerno. Sa nambal ko na sa inyo nagligad, si Presidente Rodrigo Duterte daw gusto na nga magluhod kag magpangayo sang bulig sa publiko. Inabalang gusto niya siya mismo na lang maatubang sa tao nga please magpabakuna na kamo. Action firing line. Magpabakuna na kamo kaya muna ang pinakadako nga solusyon sa aton sini problema sining COVID-19. Now, sa nagligad ginmuno ko sa inyo
nga ang mando sang presidente nga pangsawayon kag hindi pagpagwaon sa puloy-an ang wala na bakunahan. Kag aristuhon ang hindi magkooperar, no? Na-interview ko to diri si board member Jovi Pipilio, ang ABC president sang mga kapitani sa probinsya. And suno siya pabor siya pabor ko na timang saway man lang kami, no? Para man sa benepisyo na tuntanan-tanan. Makaligad ang pila ka adlaw, liwat naman nagpapagwa sang palayag ang Department of Interior and Local Government, ini DILG na nimo, no? Halin kay Presidente Rodrigo Duterte naog sa DILG. So si DILG nagmando na. Kung imo gid pensaron si Duterte ya statement pa lang, pronouncement pa lang ato. Pero ini gintro channel na sa DILG nga ang aton sini nga mga kapitanes na paidalom sa DILG, mga LGU naton. Now, si DILG nagbando na sa mga kapitan. Listahon ang mga ngalan sang mga wala nakapabakuna. Action firing line. Anong bot silingon sini? Inaagod malimitahan ang pagginuwa sang mga tawo. Kag may ara na sang datos nga ginauyatan ang aton barangay nga ipasa nila sa DILG sang kung sinuto ang wala na bakunahan. Action firing line. Gusto pa diri sang DILG kung nuyag sang DILG nga hindi na paghibaluon pa, no? Hindi paghibaluon pa sang mga barangay kapitan kung ano ang rason sang mga wala nagpabakuna. Do ako nagaduda gid ko diri mo, no? Kung anong dason sini nga tikang I don't know lang kabay pa nga sala lang ara sa una ko, ano? Action firing line. Siya hindi nyo na napagpamangkuta pa, mga barangay kapitanes. Hindi nyo na pagpamangkuta kung anong rason sang sa mga ini nga wala nagpabakuna. Basta, listahan nyo lang ang ila sini nga mga ngalan, mga kaaksyon. Action firing line. Otong ulo aristo, medyo kulukalma na to sang ulo aristo. Tiwait na kabalo sang step by step yun sinibala. Kung anong next. Kay suliton ko ha. Ang una, palayag ni Duterte, munuhon. Kumbaga, i-remind ka lang. Madam, ay ka nakapabakuna, dira ka lang anay puloyan mo ha. Kung hindi malang tuman ka importante ayaw gawas, dira ka lang. Na? Tapos nagambal pa nga aristuhon ni Kapitan. So daw hindi siya ma-formagid kay, syempre, hindi ka man basta-basta mag-aristo. In fact, according sa mga tao nga nakaintindi sang laye, hindi mandatory si bakuna. Ikaduha, anong kaso nga aristohon kami? Action firing line. Nakaintindi mga tao no? So do wala matigayon tong pangsaway-saway lang anay, no? Duway gid tong may nagpanaog nga guidelines abi or mandate from DILG or ano nga ahensya sa gobyerno. But today, amo na ni listahon ang ngalan from DILG na gid mismo. Ako nagatulok ko sini kung anong dason. Amo nang bantayan naton but ari sa aton sini nga linya. Online sa firing line. Aton nga linya ABC President sa Bacolod si Barangay Tacoling Kapitan Lady Gles Gonzales. Ma'am, good evening. Welcome to Action Radio Bacolod kag Happy New Year, ma'am. Happy New Year, Action Bray. Mayong gabi. Mayong gabi sa tanan ng listeners ng Action Radio Bacolod. Aha. Ma'am, kabalo ko may ideya ka na sining ginpapanaog nga mandato karon sa DILG nga dapat listahon sa mga barangay kapitan ang wala nakapabakuna. Ma'am, ano ang may mga guidelines na kamo sini or anong ara nag-alalabot nga communication sa inyo subong, ma'am? Okay, Action Bray, officially, no, wala pa ka pa manaog. Wala ko pa na-receive o wala ko kakita sa official memo from DILG Bacolod, no? Mm-hmm. But with sa ato na reading sa internet, sa news, no? So, there's a guideline sa DILG namang lista kami sa those na wala na action drive. Oho. So kung wala pang memorandum circular, maybe tawag sina kung ano numero ina through news pa lang like diri sa amon na inform ikaw subong gabi. So ano masugod na kamo pang lista buwas kay do hindi gid man siya human rights violation ang panglista no? Mm-hmm.
Yes, yes. Yes, correct, action by, no. So once ma-receive ang office namon ang official notice or memorandum from the ALC or any buying agency regarding ang ato na ang paglista o kung identify ng pumuluyo na to na wala pa unvaccinated. So immediately, if there's an order, ubahon din ng isang kabarangayan na to action drive. So we will go down, amato na to, ipas man na to, na to memo, ang ato ng mga barangay health workers or TOCOC chairman in charge o TOCOC manager in charge, depende sa barangay kung anong tawag niya. To go over o kung pag-check sa those na wala nakapapakuna. Sa nagligad si Duterte nagmando nga sa wayon ng anay kantuan sila puluyan sa wayon ang wala nakapabakuna, aristuhon ang wala ga kooperar. May way pagin man tuya sa communication, ma'am, no, as daw kwan lang ito sort of daw announcement lang to ni Duterte daw mo sina ano. Yes, correct. Action by, wala kami na-receive na announcement. But for the barangay level, ang ato na education campaign, information education campaign regarding the vaccine, wala na siya nag-uuntat, no? So, continuous na siya until na we will have ang ato na residente mag-fully vaccinated or protected. Okay. Pero so far, diri sa Bacolod, ma'am, sa pag-check mo sa binarangay, abi, ano man, damo man tagyapon, gidiway na bakunahan, subong? Yes, may agid action by, especially those na may religion na cause, no? So, hindi ko lang kaliling kung ano ang mga religion, but there are some na wala sa pati sa vaccine because of their religion, no? Amo na lang din na yung nakita din na mo na causes, like, ang nahadlok ay may high blood, may comorbid sila, though so far, though wala na ako nakabati, no? Ang common na lang dito is because of their religion. Ma'am, sa imo binga pananawan, ma'am, after sining listihanay, ano ay ang next? Maybe ako man ang personal view man na in-action by, no? Maybe padalaan official notice from DOH, recall lang attention, or one way sina base kay mga 40 members na sila, na-check kung may sila na monthly na kaayuhan na gina-check sa ginakuha sa ato na government, or base for database sa aton na government para at least kung may latakabalo, no, base may assistance. So base hindi latakabalo ako man na personal view. Yes, pero that's primarily for database siguro or for continuing education campaign. Yes, oo, kaginaw ay ginanagsulod sa auto ko parte sa mga financial assistance mo. Pero nakakadlaw. Kabalo kami mga banwa kag syudad naman na counselor mo nga once gani way ka sang ginabitbit nga vaccination card, sorry kagid kay hindi kagid ka baton na regardless guro kon member ka na guro sa mga 4Ps na guro nga imo ginaya, no? Daw mo na be? Yes, so kay go na balaan ko action boy ang 4Ps ina-required na mag-fully vaccinated. I see. So base mo na siyang ikakawin. Or maybe ito yung naghampal doon ang ato na ng national agency na kung hindi kaya sa barangay na i-convince ang ina na individuals to be vaccinated, base sila mismo manaog sa ground and to convince na mga pag-vaccine. Kabay pa nga convince nga ano lang ang convincing bala power lang nga ayoon. Yes. Hindi lang kay via power na nga kwan inang lang against sa human rights violation na bla. Oo. Yes, so action ba ano lang ng education campaign kag maayo na pag-istorya. Maayo nga pag-istorya. Amo man sige ma'am, amo man ang akon mo. I thought gani nga kamo nakabato na or basibwas or ano nga sitwasyon. Yes. Ano bing panugyan mo ma'am sa mga barangay kapitan kay bati ko may mga kapitan ma'am nga gakahadlok mang lista ang iban. May mga kuno-kuno mo lang no nahadlok sila kay basi lista kada karon ikaw pa yung balikan sang ginalista mo. Anong imo may advice sa ila ma'am kag sa pumuluyo? Okay, so action by again atong ato na opinion so sa those na why and reason why mauwa kita master listing sa unvaccinated is my personal view lang kaya, no? So, ano lang to, ato na istorya, action by, no,
So, ang ato na napanood yan sa ato ng mga kabaranggayan, especially sa ato ng punong barangay, is, of course, number one, nakahulat kita official memo from the ALG, no? So once there's an official memo sa DLG, siguro we will sit down with the DLG para to share the slide kung anong purpose. Before na magpapanaog sa ground, at least ma-explain nato ng purpose ng sa master degree, no? Mhm. So, kung ano magiging na siya action by, at least kung maano ang inform sa DLG, but I know na that it's for the group of all, sa ato na pumuluyo. Kag was assured that the human rights will be protected, no? Kaya muna yung ako na sa barangay. Mhm. So kay we are mandated, so we need to abide kung ano ang ginaano sa DLG. But we will seek clarification kung may hesitations kita pag may concerns kita mga mga kagawad. Aha, sige. With that, Councilor, madamang salamat sa mga serbisyo. May gabi mabuhay ka, Kap. God bless sa atong tanan. Stay safe kita. Thank you, Action Brian. Yes, ma'am. Action Firing Line. Tanda man to si Councilor, no? Namuno ito Action El Rey, hindi kaya miyembro Action El Rey sa 4-piece, no? Hindi kayo mo kinahanglan, gid. Tagta na ya sa dilahog ba na, sir, no? Amo tong point nga, Mayo, siya kung nagagabaton ka sang financial assistance from the government, kaya hindi ka vaccinated, Action Elms, basi mapurnada mo ng listahan na ini. Action Firing Line. Ahay. Wala gina-expect sang tao mo ba ining si COVID nga ini. Amo gining halit mo. Amo gining halit si COVID nga ni kay kunwa ini sulhay gid taning mga tao nga makakuha sa nga mga financial nga mga bulig from the gobyerno mo. Pero subong because iyan ni bisan gani nga magkuha ka sang financial nga bulig from LGU sang Baguio Odette, pangitaan kayo sa mga vaccination card ba disgrasya kagid mo? Action Firing Line. Ang iban ganing hambal na, hindi na lang kami magkuha da. Hindi kami magpabakuna. Ila na lang ang ilang ihatag da sa amon. Pero kabalo ka mo, ang purpose ng bakuna, hindi lang kay agod makakuha ka sang financial assistance. Ang purpose pagin sini aside from that, nga masulhay, layo ka sa kumatapikan kagiman ni COVID-19, medyo hindi ka matamaan. Kaya may ara ka sang protection sa imo sini kaugalingon. Ikaduha, nakabulig ka sa pumuluyo sa komunidad nga mapaamat-amat tatap na ining si Omicron, Action Firing Line. ining si COVID-19 kay according sa mga eksperto nga aton sinigin basa kagin research mga kaksyon tong gin-mention ko last daw ligad pa to gabi atong isa ka si Father Tabla Austriaco ni Canor nga si Omicron maybe, no, take note maybe, hindi pa sure ha, nga amo ning pinaka last action elms nga variant ni COVID-19 kag amat-amat na gid siya nga madula ining nasambit nga si COVID bangod sining kay Omicron. Action Firing Line. Ina pananawan sang pare nga miyembro ni sa basang Okta Research, no? Isa ka Filipino-American mga kaksyon nga pare. Siya ang pananaw ko kag paagi sa amon nga pagtuon ining si Omicron amo ning kadasig sang pag-spread out niya kag panapik-tapik pero madula siya. Amo ni siya ang pananaw namon nga katapusan nga variant ni COVID-19 kag maamat-amat na ini tunaw diri sa kalibutan. Action Firing Line. Baw ang pagang amin ko action nems grabis pagadamo mo kag pasalamat sa Ginoo mo prangkang istorya ang imin-amin ko hindi hamak kabay pa nga matigayon ina. Pero isa sa ginaayo gyapon sang pare nga ini nga magpabakuna gid. Kay ang solusyon bakuna gani mo, no? Ang solusyon bakuna matapikan ka hindi malala. Ang iban dabi may ara sa mga I'm sorry, ako ya prangka lang ko tao, may mga birtuldo magsalabat. Siya vaccinated naman to tinga nga na igo man to gyapon ni COVID-19. Damo na bla. Siya kamulan da pa bakuna. Tsak tuman, pero why siya natamaan? Ti kun ikaw da karon nga way na bakunahan kag maigo ya ka, kag magturong mata mo da karon, maghambal ka gid ka tani nagpabakuna na lang ko ba tani half lang ang turong sang mata ko. Action Firing Line. Damo na bala, pero why ko yan nagapilit sa inyo? Basi akong balikan nyo di karon ako gaprangka ko sa inyo. Kami naga-encourage lang kami. Bakunado na kami tanan di mo, no? Kiti gusto ta buligan ng gobyerno. Pero kung hindi ka ganyan magpabakuna, dati imo na ya. Depende sa imo. Pero kung anong tika nga ginahimo subong sa gobyerno, like sining listahan na isang pangalan,
I don't know kung anong next nga matabo mga ka-aksyon. Action firing line. Why ko kabalo anong dason nga matabo atong punto ni Councilor Gonzales bugato? Siya bugato mga financial assistance to or i-convince ka mo na educational, etc. information dia kung dapat himuon. Pero hindi malabo na kay tanda man ni mga kapitan ni katanda man ni sila mo. Siya daw amo na yung pananaw ko pero hindi lang ko sure. Siya kaway pa nga hindi lang. Pero daw amo gid. Action firing line. Tikon parte lang sa mga financial assistance mga ka-aksyon ti goods. Why pro okay gina ano? Pero kung mag-abot kini sa panahon nga pangbutungon na kamuda kay listado na kamo sa ngalan nyo, amo nang bulubudlay. Nagahambal pa ng iban gani nga kwan kuno inang martial law ay hindi man lain man to yang martial law lain man ang sitwasyon da subong. Hindi ka mo sa giwakal sang mulo martial law kay base i-deklara to ni Duterte martial law kag magkalalamang kita masubra pa sa COVID ang sitwasyon tada. Action firing line. Oo, hindi ka na sagi kay hindi halandumon si martial law although nga way ko yung experience sa ginatawag lang nga martial law basta based on my research kag pagbasa sa libro sang martial law sa pagkapait sang inagyan sang martial law. Action firing line. So hindi na ta sagi kahandom na sang mulo martial law nga ina mga ka-aksyon. Sige. Pizza 14 na buwas wala pa EO ni Mayor para ma-plastar namon trabahador ta. Ayo abi boss. Tuod no. Balo ka na gid permi nga late na permi sa Mayor Bing. Action firing line. Kuan na ya permi ang ginablang papabiti na permi kay Mayor Bing Linardia. Kita mo sa debate nila. Last year pa naging invite sinila na nga si Mana naghambal nga gusto ko face to face pero last year gali na muno naman na galing nga virtual. Action firing line. Inaya pag-intindi ko lang. Yun nagkaramaan ang taga-UP to nga organizer. Gasala espiritu lang paano tanimuon man. Siya pero diri kita sa unang nga guidelines. Karonan ko ng debate na kay medyo na nagsalalakot ako no. Last city 26. Sige, pagbalik naton karon digidugay, tinguhaan ko nga lamboton si Mayor Ernesto Istrao sang hinubaan. Ari perti man nga balita kay nga politika may ginpatay to nga anay kagawad anong iya sini nga statement sa mga gabi. Action firing line. Ira pagbalik naton mga ka-aksyon pero ginendorso naton sa Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako. si Marcel Mati. Salamat. Roming Estrabon Hidalanga. Evening Subray nagamonitor sa Barangay Talaban, Himamaylan. Diding alohamiento dira sa May Pontevedra, Antipolo. Salamat gid. God bless. Alex Puentes. Si Manang Idilaw sa Nana Isabel sa Victorias. Veronica Santillan Manukan. Andrea Amanda Jaime sang Barangay Mansilingan. Weng 7. Si Pilton Lipura Araman sa Barangay Villamonte, Porok Sabes. Thank you gid. Si Nyanyo Lenz. Thank you gid. Julie Militado Patrimonio, Aprik Mandi Uya, Junior Mainit Rihon, Toto Balulot, Rochelle Fulgencio Susana sa DSB, Ray Carbakil, Action Ryan, good evening, Tamyaw ko lang gali, Carbakil family, sa Escalante, gamonitor gid subong sa FB, si Gail Tagalog gali sa Mansilingan, gamonitor subong. Wow, salamat gid taga Escalante, may gabida. Si Angela Gayondato Castillo, good evening, Action Bray, pabor, gig ko sa wala mabakunahan, hindi sagad lagaw, ang iban kay Tig-a ulo. Elizabeth Malaka Gamala, keep safe everyone, observe minimum health protocols. May God bless and protect all of us against COVID-19 and its variants. More power to ARB and for the information every day regarding health status. Thank you, ma'am. Dennis Richard Tiboroma, pareho kami pakot-pakot ni Mamba. Good evening. Mario Garay, nagamonitor man. Action Bray, duda lang gid ko sina dason nga order ni Pres Digong damo gina maangal naman po.
Pangbutungo na si Tatay Val, magandang araw po. Ako po ay kumakatok sa may mabubuting puso. Nagakwan ni siya. Nagapangaibuling, no? Sige, basahan na Tatay Val. Si Martin Aliling Araman, Santos Indrada Jr. sa Isabela, si Reyna Luna Alila Ortiz Araman, Melvin Piñafiel Imbong Jocampo sang Maaw, Warren Ortiz, Rowena Castillo de la Cruz, Sampurok Masagana, Barangay 6, Joby Monares Araman. Sige, sa masobra 80 tanga viewers, paki-share please, and dira lang ka mo mabalik ko dugay-dugay. Kaya may mga dagko pag kita kabalita para na sa inyo, ha? Balikan tagi ka mo. La City Media, walang iwanan. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, Kasi dati tumakandi nga ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basic para nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19.
Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala na traffic or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign
sang Aksyon Radyo Bacolod. Okay everyone, ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radyo Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radyo kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog drama diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala itang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka. Action firing line. Sige, dali gid lang kay maayong gabi lang kay Madam Mila Paternal, naga-monitor sa Tinion.
si Marilyn Tulusa Raman, si Madam Homa Lomina, thank you gid. Ms. Esmeralda Dolido, Baby Gregorio Yulo sa poblasyon DSB, Elvira Hilogo nagamonitor man sa Charito Heights, Granada. God bless. Sige. Jen Pabilio Araman sa Makati City, Liliking, ginagreet niya lang si Jinky Dayalagdon, Star Mayo to all EFC nga nagamonitor from London, mga kaksyon. Last 9, con las 7:49 na. Action firing line. Dali gilang kay Mayo Estrada, no? Kay may ikiter lang ko di gamay, reklamo ini sa vaccination program diri sa syudad sa Bacolod, no? Diri sa syudad sa Bacolod, mga kaksyon. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Sir, siya na lang ipakilala naton. Sir, may gabi live kita sa Action Radio Bacolod, sir. May gabi, Dayan, may gabi. Yes, sir, sa linya gani naton, sir. Hello, may gabi. Yes, sir, may gabi. Sino ngalan sa aton nga linya sa linya ta, sir? Sino gani, sir? Jose Suarez. Si Sir Jose Estares, ano? Sir, ano tong complaint mo, sir, sa Kwan? Kaya sa Dabla, nagpangit ko Suarez. ko na mapabaksin ko, mapabooster ko. Oo. SM, kasi may dito may booster sa SM. SM. Dahil time nila sa Sabado, January 8, so anong rin vaccination center, no first is, Jollibee, kasi yung SM. So, kung pala ko, kasi yung Hello, sir. Hello, sir. Basi pwede ka na, sir, idog-idog gamay. Kaya may gasulod nga hangin, di kang batian mayo kanugon. Makarin. Bakit ko lang natin hangin. Sige, i-off bing imo hangin. Sige. Okay na. Ara, okay, good, sir. Nagpa-vaccine ka, nagpa-booster ka. Go ahead, sir. Ang Sabado, may ko maubos. Ay, makapabooster ko. Okay. Okay. Dalagid lang. Maon? Aha. Oo. Ito lang, ito po, SM. Kasi ko, last 10 ang sa ulo ko, last 10 doble ang more mo. Wala kong baka kasi, dahil ko, okay na. Okay, daligid lang, ano. Sir, pwede ka nakagwa kung din ka madapit subong, sir? Medyo gwa-gwa bigamay, sir, kay kanugod gid sa imong mga tingog dito mabatian. Signal mo pigaw gid. Okay, dalang sige. Balikan ta si Sir Suarez. Gin akomodar ko lang ni makaksyon kay ti may hibubunot ini siya. Nga dotayan lang siya wala makapabooster. Kagang gina-question niya diri pila ka bilog ang vaccination center subong sa Bacolod. Kay nga dagadagsa gid mga tao sa isa lang ka lugar. Sa nagligad may ara tayo tag lapit plato sobra 30 mo. Sir, balik sa imo da, sir. Oo. Amo ni driver na tamo. Kundi nag-aga pa ko na bugpa kasi nito na maahaw ko, hindi. Kasi sa ko sa lublahan ko, hindi ko mag-ubla kaya mapabooster ko. Pinag-uum na nga ako na ginublahan. Okay. So, kahit ako na. Nagkadto ko to, abot ko na sinide, kasi may nag-abot ko nga tao nga nauli ito sa akon, yung kitagaan sa numero na kag-purmas. Okay. Sulod siya. Sili ko, pag sulod siyang tao, sili ko, dahil ako kaginap ako, di ka ulat ko matagaan to. Kasi nga ulat ko matagaan ako. Pinag-ari mo kalani ko sa senior nga Lynn. Okay. Isa ako sila niya, di ko din Okay. Surya ako di siya kung pwede. Pinagawa si Ma'am Grace. Yan yung daligid lang. Kapigaw gid no sang signal no kanugo no daligid lang. Action firing line. La 7:52 mga kaksyon, kabalo ka kagabi may ara man ko sang kilala nga nagbalik-balik man sa vaccination center. Kay second dose niya nagkadto siya temprano pa pag-abot wala sang second dose kay las 8 pa sang gabi. Action firing line. Ang balik si Ibo da, sir. Kaya mo to may nag-una may nauli pa sa akon, nauna tagaan siya formas kag numero kag pasulod. Okay. Siling ko sa nag-call sa dalom sa bantay. Siling ko dahil para sinamuyag di man ang naamon na iyahaw. Uli lang sa akon formas na saya, may numero na sa. Ako yung nagina pa di, wala ko yung numero. Wala ko yung formas. Ito ba bala ko, bisa sinamuyag di kayong balon pa, pamangkutunta ko nga muna ang tabo. Pinagawa si Ma'am Grace, tawag nila nagawa. Ni Ma'am Grace, na kalma lang tayo, balik lang di ko pulit ng tuwan ay. Panyaga ka lang, balik nila daw na.
Okay. Kaya kuya, hindi kuya, muna nga masiling ko, alaw na, gid. Ang abansi kuya, Mhm. las 12, ano, saka na kapos babaw, liwa sa SM, kag magpila. Napaabot to, may nag-isa na nag-abot, barinte, so yan, isa to sa sulod ng mga bakuna, magbalo yung hara na, yung tagaan yung numero, yung papirma sa formas, kag pusudlon. Mhm. Tinagwangal naman ko, nagkuinano naman. Dugay nag-abot ang mga staff ni Ma'am Ang, Mhm. Ang, na duwa ka staff yung nag-abot. Nakalma lang tayo kay, istoryahan talaga nga. Mhm. Nag-abot man si Grace. Ni Grace, nakalma lang tayo kay karon hindi kigil ba ko na akong saka presyon mo. Yung kuman hindi ko saka presyon ko, kaya nagkinom ko kung daan tulong. Amo na sila magtratar da, amo ginaya. Mhm. Amo gito ya. Mhm. Mhm. Okay. Naluoy ko dami ko sa kabahay itong nagabaton nila sa Pulmas. Mhm. Nagkataon ano nga. Volunteer lang to. Alas 12:30, na quarter to 1, ay kuya panyaga. Okay. Dito na lang ko. Ito man ko sabi ko, dahil kapag panyaga nga wala pa. Iko tayo nagutong ko dito, bakal ka lang sa niya. Hindi na dugay nag-abot ang ilangan supply nga panyaga. Aduli. Mhm. Pero in short na bustiran kagin man, sir. Nagbuwa si Ma'am Grace. So, tapos sila ko, ma'am, nga amo na yaman ang patakaran. Ano mas yung si Brian to sa radyo, kapamate ko, wala sang palakasan di, wala sang kilala sa sunod. Aha. Muna ako, Mhm. nag-ipos mo lang siya. Aha. Pero ano oras ka na nabustiran, sir? Hapon na. Ay, hindi dyan ako. Mga? Ang sulod ko to sa, sa kinayaan bustaran, na eleksyonan, damo pa to sila. Pero, kaya pauna ko nila. So, Grace, yung unahon na siya. okay, so ang question mo, Subong, first account first serve o kung pakilala-kilala, daw mo naming question mo, abi, ano? Amo na nga ako, nga actually, hindi na nangambal ka nga wala ka pilalahay daw, wala kang susunod. Kaya kaya, kung kilala nila yan, mauna, ano naman? Tapos ang balon ka pa nga, kalma ka datay, daw mo na, abi, do kinaliye mo naman. Kalma na dati, kaya maano ka gin. Oo, tindi na siya manami. Kasi ko siya, sang alas 11 to, hindi ko mabalik ko daw na, pero siguro, wala ko lang siguro lang, balik lang di. Nayog lang na. Okay, sige. Ang ikaduha nga question. Kaya kailangan ko ganyan ang abilidad nila. Aha. So, tapos, quarter to 1, may nag-abot na kilala nila sa sulod to. May nagawa ang sa alin sa sulod, ng bakuna, may tagaan sa formas, may tagaan sa numero. Yung pasulod sa doon na. May mga nagawa naman ko lang, dako naman tingog ko eh. Ang ito nagawa ang staff ni Imang, dula ka bilog, isa ka bahay, isa ka laki, nagawa. Nakalma lang na tayo, balik kong ka, mabalik lang ko dahil. may mga buds gito yung una-una to. Oho. Oo, may una na to. Napo na to lang, paano kung Hindi badge kundi okay lang ko, wala kayo problema. Hindi badge kundi buds, no? Buds influent. Amoning text ako. Wala, and mandasyon tapos maluoy ka man bala. Kaya ang rason na ito sang ba? Bay nga, nga volunteer. Ako ka siya, volunteer lang ko doon. Siling ko kay Joe, kaya lang ko pang mabuan. In case, from 8 to 6 ang una, hindi muna 8 to 11 na lang. Sige, wala na kung tao. Ganit. So, pero nabustiran ka sa, sir, meaning may ara sila sang bakuna nga pang booster da. May ara kay dali sila na 150 lang, dali. So, kung dako tingog mo, mabustiran ka man dahil nila, bakuna man. Sige. Thank you anyway sa imo sa reklamo tayo. Kaya pa nang magkabihambar kay Imang, ang mga volunteer, binudangan na, sumasildo sa mayor, ka-konsyal, isa ka bula, ipunduan na itingog para sa atal siya nag-volunteer. Sige, buwas lang boton ta si Madam Emma. Mangkuton ta siya kung anong situation dira pang kulukilala na da Subong, pila ka bilog vaccination center di sa Bacolod. At saka daw, gayon na amo mangyapon nga kay Nagito Lakap. Sige. Tayo salamat. Salamat sa mga time. Di ko kapalawig masyado, ha, Sir Jose Suarez. Thank you. Thank you, good sir. At least kabalo na siya. Sige. Nagka-monitor sila. Action Firing Line. Hambal sa isa. Di siya kuha na action, Bri. Buds influent. Thank you, Gino, sa mga ambag dire. Hanyambal ya. May password gali action names. Hambal sa isa ka texter dire, yo. Hambal ya, welcome to the Philippines, Tay.
may password na kung magpa-booster ka o bakuna, ihambal mo ang password Grupo Progreso. Action firing line. Ilan? Ang isa naman niya siya, Buds influence ng iya. Action firing line. Hindi seriously, boss nga daw, ipamangkuton to si Madam M, no? Pila ka bilog vaccination center sa Bacolod, kinagligad to, do gadulubli kita di mo. Barangay, sa mga school, sa mga malls na diri. Kagabi, experience man sang kilala ko, as in kilala ko gid, no? Temprano pagkahapon, may second dose siya. Last 7 pa lang lumukso na kag magpa-second dose, pero mga alas 9, alas 10 pumuli. Kay wala sang second dose, kundi alas 8 pa sang gabi. Action firing line. Naintindihan taman kay ti inang gusto na guro first dose ng anay sa amo sining mga inoras. Ti pagkagabi pagbalik mga alas 7 bumalik na alas 6 media, oy, igo na human, lapit na alas 12. Action firing line. Sa pagkadamo sa nagalilinya dira sa may Lopweso, nagkulang i-check tabiliwat abi kung nagdamo ginbuhinan ang vaccination center. Kaya intindi ko sa Barangay Stefania gani Saturday. Hindi na everyday nagligad daw halos sa adlaw o every other day may ara subong Saturday na lang. Anong kulang? Ang vaccination center o kon bakuna? Action firing line. Okay, nakulbaan man ta mo. Example kagabi. Gin kadto ko gitong kilala ko kag sinugat ko ako na helper ko sa balay pod ko sa balay. Ti sinugat ko kay alas 12 ang gabi na nung sakyan niya pa uli. Pagabot ko to, imbes nga malikaw ka sa ginatawag nato nagsonams nga Omicron kag COVID-19, wala sang social distancing. Action firing line. Ti bangod nga Jutay Vaccination Center maybe siguro ga dinumog tong tao kundi tinapikanay naman to sila kung sinong carrier to, di disgrasya. Action firing line. Pero babasan ta na maka-action na. Isinggit ang reklamo ni tatay. Oo pabasan ko na, daligid lang. Action firing line. Maliso ko gamay lang nga balita maka-action kay amoni sa nagligad nga inadlaw o konsimana, may isa ka persona nga ginluthang dira sa may Barangay Kulipapa, no? Barangay Kulipapa, syudad o kon Banwa sang Hinubaan, in the person of Ulysses Isik Mahinay, mga ka-action. Action firing line. Ini siya ginakabig nga anay kagawad sang Barangay Kulipapa nga nagapulupungko sa gwa sang iya sini nga puloy-an kag nagaulo istorya sang iya sini nga cellphone nagapulungkoon sa motor niya. And according sa iya sini nga upod sa balay nga manak, no? Manak nakabati lang siya sang lupok didto kag pagwa niya ining nasambit iya nga biktima hamyango na tupad sa motorsiklo niya kag dugoon. Action firing line. So padayon pang investigation sang kapulisan angot sa to. Kaya mga suspect sa to sakay sa motorsiklo nga riding in tandem suspect duwa, no? Nga nagpalagyo gilayon. Sinigid lamang nagpagwa sang statement diri ang alkalde sang Hinubaan nga ining galing napatay nga si Mahinay isa ka ginakabig nga partido asenso barangay officer sa idalom ni Barangay Hinubaan o ni Mayor Hinubaan Mayor Ernesto Istrao, mga ka-aksyon, kag isa ka community organizer man, no? Sang ila sining nga grupo sang asenso. Action firing line. Actually, naplastar din ni Mayor Istrao ang ila sining pagkondina sa pagpatay kag suno siya may ara sa ginatawag halo politika. Action firing line. Pero karong nga gabi, i-check ko siya para siya gid mismo ang magahambal sini kung anong paglantaw na sini may suspect bala si Mayor Ernesto Istrao sini angot sini ano nang gusto nila matabo sa pagpatay sining organizer sa iya sining grupo dira nga grupo Asenso, mga ka-aksyon partido Asenso. Action firing line. Politically motivated ang paglantaw niya diri. Bao kabudlay sinino. Nagahinampot ang politika mo. Nagahinampot ang eleksyon, mga ka-aksyon.
Ti ko mag-inamo sining nga magpinatsanay gid kung politika ang paghambalan daw mabulubudlay ina. Online sa firing line. Sa aton sining nga linya we have Hinubaan Mayor Ernesto Istrao. Mayor, may gabi. Welcome to Action Radio Bacolod. Ni sa Action Brian Morden. Happy New Year. Yes, Action Brian, mayong gabi sa imo kag mayong gabi gid sa tanan-tanan nga tagpalamati sa bugos na Pilipinas kay imo ni nga radyo grabe ka panglakaas niya ang signal sini mo. Salamat ka. Kag of course sa tanan gid nga mga pumuloy sa Banwa Sinaban mayong gabi. Feeling ko lang nakatabid na ba subong ang istasyon ni Action Eric Tenerife da subong sinubaan mo. Mayor, amo togin patay si Mahinay Balana. Ini siya mayor, ginbasa ko naman kina initially, pero gusto ko lang suliton, ano mo ni siya mayor sa grupo nyo, si Mahinay? Actually, sa sobra pa lang isa katuig, ginkuha nato na siyang Barangay Development Community Facilitator. Tungod tayo nag-create kita sa isa ka opisina under sa Office of the Mayor, ginatawag natin nga Community Affairs. Okay. Siya ginhire natin as community organizer. But before that, second term na kon, dito ni siya nag-support sa kontraanay na kon, subong, lain naman ang posisyon yung naganan tawa, ginakabig natin siya nga kalaban sa politika. Dito siya nag-support. Kag kilala ya gini kay ginahimom na isa man nga daw planner. Nagbigan. But nagbalik siya sa aton kag nagayo nga masuportar siya sa Partido Asinso Hinubanon tungod kay nakita niya nga maayo ang handom, maayo ang vision of nation sa ginbato naton as community development facilitator. Okay, so anong pinakadako magambal ka dako gid ang function niya, anong everyday may mga trabaho gini sa mayor under sa imong opisina everyday gina? While about action mo din, no? Action ba yan sa nga trabaho as community development facilitator. Gina-train pa ni sila kung paano makabulig sa mga pumuloyo nga nga ma-improve ang complete aspect ng human being, no? Tawag nato na man's total development. Okay. Aktibo ni siya kag agresibo sa pag-promote sang advokasya sang Partido Asinso. Tungod kay sang tudyos nga nga mga tinuig kag tudyos nga mga eleksyon dito sa pihak. Kag nakita siya nga aktibo katama kag kabalo siya sang strength and weaknesses sang anay grupo niya. Posible mo na akong conclusion nadali siya sa politika. Okay. So meaning ikaw mismo or ang grupo Asenso may ara na ginman sang pagduda nga may sa likod sining pagpatay siya mayor posible kasumpong nyo dira sa politika sa Hinubaan. Amo sila. Ang paglantaw naton sini this is political politika ni tungod kay why man ta sa gitablo din nga although ginabot-batan siya nga may jutay siya nga problema sa duta pero ang konflikto sa duta diri mismo sa akon balay nahusay ko na nila kag nakalabot sila sa common nga settlement nga hulaton na lang ang decision sa korte kag gamlan taon mo daw manabaw nga dahilan nga kuhaon niya gid ang kabuhi sang isa ka tawo nga pobre nga nagapanginguha man lang kung paano man tani ma-improve ang iya pagpangabuhi. So meaning ini siya tuban ka agresibo kon pag-organize sa pamulitika under sa imo sining nga grupo Partido Asinso. Amo gina mayor ano? Yes, Action Brian. So subong mayor, ano ang ginabulig sang City of the Office of the Mayor nga mapangitaan sang hustisya ini? May mga na daho kamo mayor nga additional information to the PNP so that nga makilalang sa likod sa pagpatay sa iya. Subong Brian, hindi ko lang mahambal anay sa kahanginan but we have already agreed sa PNP kag iban man nga mga law enforcement nga
nagakandak sa investigation ko, hindi ta sila pagpangunahan. I see. Pero ako yung nagkapati nga 70-80% nabalaan na akong sinugit kag sino nga tao kag anong kapiyuan nga ginpatay siya nabalaan na tang Purtino. Pero prior sining pagtiro siya mayor nakapanugid na gid man siya nga may death threat ko mayor, may mga grabing pamahog sa akon sa imo personally. Actually, bilang membro siya na akon, pag ginakabig ko siya nga utod ko, isa kami sa pamilya sa Partido Asensyon Bandon, wala siyang natago sa iya. Actually, halos kada remind ko siya nga hindi magpasayang-sayang, hindi bala sa iya ko galingon nga daw wala lang bala. Actually, termino na ang iya ganing mga text ginapabasa pa sa ako ng tuksang saya, ang mga threats niya saya, threats saya. So, So, mayor, may ara kaya kasumpong gida sa alkalde, mayor, no? Dira? Subong apat ni sila gapadlagan. Ang una, siya muna di ang akong ginasuportar, kagano na, muna si aton subong member niya sa Sanganong Bayan, anak ni sa aton Assistant Division Superintendent, si Dap Anthony Reliquias. Tapos ang Sapiak, ang akong kalaban anay sa politika ng Ligan election, sige panagan ng senior. Kag may isa man nga isa nga SB nga nagpalagan man niyo. Tapos may isa kami negosyante nga nagpadlagan man niya. Kay ikaw gali subong mayor, nagpapili ka vice mayor. Actually, Action Brian, gusto na tani naton bala mapahuway na sa politika. Nagkataon lang na-organize na nato ng grupo. May mayor na, vice mayor na. Pero naton nga vice mayor nga na-organize na, napresenta na naton sa aton mga higher leader naton, kag of course aton man mga local leaders naton. Wala man naglisensya sa aton, naglukto man sa kontra. Hindi pa kamayo sa aton mga leaders, di kag of course sa suggestion with approval man sa aton leaders sa babaw nga dapat hindi mayo nga maglagan ng mayor nga wala sang vice mayor. Kita ang ginatudlo, kita ang ginabeso. Padlaganon na lang vice mayor ati para sa kauswagan kag sang kamapadayon ng atong mga programa sa Banasinuban. Ato na lang naging Action Brian, pero nagambal ko sa ila nga 52 anyos ako mapuhay na ko tani kay gusto natin hindi natin ang atong bilang ang aton nga tensyon sa politika kinabudlayan. Tuloy na ako na sige, pero kung kaluyan niya tagsan Diyos sa aton, ay sa tagro katerma, kailang katerma. Yes. Mayor Amoni, no, ang imo panugyan sa taga Hinubaan, kabay pa din ni dasnan pa ning alleged nga ti paglantaw nyo, may halo politikang pagpatay kay Sir Mahinay. Anong panugyan mo sa mga nagapapili na subong sa kasumpong nyo, sa politika lang hindi personal na, kag sa pumuluyo, Mayor? Go ahead, Mayor. Yes, Action Brian, thank you dito kay Ganang ginatag mo. Apo kabalo ko, damo-damo gin ang Hinubaan nagapamati sa buong Action Brian. Kag man makabaskog ni sang signal sang Action Radio. Ako na panugyan sa tanan-tanan nga pumuloy sa Banasinuban. Dapat magulo aligmat kita kag hindi kita magpadala-dala sa ning politika ni. Bulak-bulak lang isang kabuhi naton. Kag kung anong ang gihimo naton nga mga kasalanan tungod sa ning politika ni pagasilutan gid kita sa mga Ginoo. So kabay pa nga nakaga ako naman magulo aligmat kita kag kita man nga Hinubanon nakilala na ang Hinubaan hindi na sa probinsya kasto sa bugos nga Pilipinas pagambal nga Hinubaan kay ginakadtuan ni sa aton mga turista. Kita man mismo mga vigilant nga kung may mga tao nga hindi ta Hinubaan nga nagsulod sa aton kag medyo hindi mayo ang ilang motibo sa pagsulod. Labi na gid mga gonsda, mga hitman, mga kamo mismo report dayon sa aton kapulisan kag sa mga law enforcement naton. Mayari kita diri local police, mayara kita Maricom, mayara kita Coast Guard, mayara kita second platoon sa provincial mobile force, kag mayara man kita nang DIPAT. Report kamo dayon nagod nga
agod nga magpadayon ang matuod-tuod nga katawhayan. Man hindi naton gusto nga musingan ang ato na natugudan nga katawhayan kagkotwagan sa atong banwang hinabaan. Mayor, before kita mag-wide up, ipalagas ko rin na gamay na nimtan. Kaya kumusta? Subong na-restore na ang supply ni Noseco, dira, or na situation after Odette, Mayor? Tubig? Dito sa proper action ra yan, dito sa proper gasigan na, pero ang sa mga kabaranggayan pa pakadto sa SOR, medyo alanganin pa tungod kay grabe gid ang halit sang bagyo. 62 anyos ako, amo pa poto kapilaw bagyo nga di katindog. So halos tanan nga kapostihan kang Noseco, kag iban pa nga mga nagkalatumba. Napektuhan ang power, napektuhan ang communication, halos sa mga. Pero subong ginatinguan sa aton management sa Noseco nga mapadayon nga ang pagrehab. Sige. With that, Mayor, salamat si mo sa nga serbisyo. Mayong gabi, mabuhay ka, Mayor. God bless sa tuntanan. Stay safe. Yes, sumalaw. Damog salamat, Action Bayan. Kag-upod ka ang stasyon. God bless, Action Radio. God bless, Sinuban. Firing line. Si Mayor Ernesto Estrao magkaksyon sa hinubaan, ini siya subong, graduating na ni. Mag-graduate na sa pagkalkalde, kag sa sining May 9, 2022 nga eleksyon, magapapili siya vice-alkalde na naman. Firing line. Teryo, mismo siya nagalantaw nga may halog politika gini. Nabalikan taning police boss, kung anong investigation ang pagpatay sining former kagawad, kag tinaga-organize gali nagatrabaho dira sa Banwa, kag sa idalom gid sang grupo Asenso, partido ni Mayor Estrao, mga kaksyon. Sakto to ang balya, bulak-bulak lang niyang politika sa kabuhit as kalibutan. Pero kung disgrasyahon kada sang upod mo sa politika, way gigid, tunaw kagid. So dapat dita pa ibutang gid ang personal nga kaugota sa hampang sa politika. Action firing line. Kaling kung kisa ang politika, action elms, ginapangabuhian mo na bla, daw mangin matay kagid ya tuod. Kung dira kagid ya nag-asinso man nga daw damo gid ya makalkal mo da sa politika, bisan mamatay ka pa tawo. Action firing line. Tina nga prinsipyo sang tawo, way gid niya pulos. Kaya after politika no dason, why? Kung perde kampanya lang kung tani, gali kiti ato allegation pa man lang, pero hindi taman ni sila mapindihan kay abot naman nilang hampang pamulitika sa kadugayon na nila nga napungko da sa ila sini nga pala nga kuan mga kaaksyon. Action firing line. Di dapat hindi ta na mapadayon inang mga pulupatyanay way gid tupa na, no? Untato na abi padag-inyo na lang na panami-nami plataporma di gobyerno. Padag-inyo da kag paindis-indis kamo na pagupugwapo sa mga proyekto. Amo nang ginambal tabla pirmi, once ganing ara kada sa pwesto, himo kag idya sang kaayuhan. Programa. Action firing line. Kay pag-abot sang eleksyon, bisan manihol ka na lang Action El Rey. Bisan sino pang pinakabakod nga maengkwentro do sa imo kung mapahimo mo mga programa sa banwa kag syudad mo. Bisan mang number 4 kada sa opisina mo kag magpulo panihol ya. Papili ka mo da. Kaya ang tao hindi nyo ni madalay sa kung ano da. Aryo, programa ho. Action firing line. Galing kay kung ikaw isara-sara ka sa pwesto, ang ginahuna-una mo, paano mo punon ang bulsa mo kag ang bangko mo, pag-abot sang eleksyon, dira ka pa magkaran-karan, dira ginagakadto kung kaysa sang pinatsanay. Action firing line. Dira nakadto kaysa sa pinatsanay, kiti mansig-mansig, pendis-indis, pangita butante mo. Kayawan ka naman to ayo sa butante, kay way ka man hinimuan, kaysa may mga tao dan nga mga maalam, kag tanda man sa eleksyon ginatawag. Abot na sa punto, yan nga di ko yung buto siya niyo. Total nakatilaw naman ko sa imo, way ka man tupa, klase alkalde ka, way ka man tupa, klase gobernador, kapitan, kung ano ang posisyon sa gobyerno. Di ko yung buto sa imo, kundi may ara na sang pinugsanay. Action firing line. I-advise na lang kung sino magdala laog da, abo na himuon nyo. Pa-programa, gig ka mo. Hindi kay puro lang pagwapa kag pagwapo. Action firing line. Pagbalik na karon dugay-dugay mga ka-action, check naton diri mga transport organizations naton or sector diri sa Bacolod mga ka-action, may connection sining lolorota di sa aton sa Bacolod kag nung plano na may pasaka 2 ka pisos plitian. Action firing line.
Pero nga bahin sa aton sini nga pagpangalagad ginadulong Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usap. May kabilang sa kay Kurt Nathaniel de la Torre, Action Bri, great ko lang happy birthday, Action Dorel Cabatu, Purok, monitor lang Purok Duluna, Nasinda, Guba, Central, Maaw. Lilia Taton Araman, Liberte Biniten Ubaldo, Simila Paternal, Jacqueline Marinho sa Maynila, Balot Tondo, damo guro balot na ano. Kativer Araman, Melanie Calvas, salamat gid. Cesar John Tigayon, Barangay Kumaliskis, ang naga-monitor Archie Tigayon. Mo taga Barangay Kumaliskis oh. Virgil Pindas ang Celine Holmes, salamat gid sa pag-monitor. Allen Marlinko, thank you gid. Barrio Garay, ginagreet niya lang si Georgia Gargasiran. Si Ma'am Georgia Gargasiran. Arniel Gonzalez, thank you gid. Nerwin Sakmar. Si Jennifer Laurenia Mahilom. Nan, amo na ang natabo sa amon tricycle driver namon sa Hercuvilla Toda. Nagpuli na lang halin las 9 hasta launa wala gid. Abi ko anay kinanglan bakuna ang tanan. Thank you gid, gadugang ang information no. Felice Binzola, Jerry Limaco nagamonitor sa Bangga Totong Felisa, Romel JP nagamonitor man. Monitor lang sa iyong matahom ang programa Action Firing Line. Keep safe everyone. Thank you gid. Fernandez L. Eric Araman, Inday Blaza, Rofi Libran, thank you gid no. Mila, okay nabasa ko na. Si Marilyn Tolosa, thank you gid. Azucena Cabales Aurelio sang Barangay 35, si Vincent Tabilino sang Bacolod City, Mandalagan. Sige. Paki-share lang, balikan ta kabudugay, last 8:20. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, nga kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4 taon 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Okay, everyone, ako balik si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako
Ug si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Ito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may tumataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Punyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Kini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman Grabe kawatan, ti ano na lang tasni. Oh, manguma na lang kita si Action firing line. If ni Action Radyo may ari di samon mga leader ginapili lang ang paglista pero hindi mana kayuhan. Kaayuhan gaba kag merisi sobra pa diri ni sa Granada. Junjun ni. Action firing line. If ni Action Bray ang politika sang una panamay nami plataporma subong ya ang politika panamay nami lungon kung madimalasan ka. Action firing line. Puro tema na yung mga komento nila na. Action Bray, good evening. There is la Carlota ni, gina-pressure din ni Mayor. Pabaksin, ano niya man? Bisan din ka makadto, subong ma'am, daw mo nagkakatabo, subong. Action firing line. Tuod na Action Brian, amo na ginaangila kilala, ginauna, lihog ko, abi, usisa. Action firing line. Action Bray, good evening. Biskan kun may sakit ang isa ka tao, anong vaccine man? Vaccine, guro niya, no? Depende na sa doktor nyo. Kag pag-aboto sa lugar, i-validate ka muna mo. May screening na mo. Action firing line. Good evening, Action Bray. Ilista pa kami nga ari man kami sa putok-putukan sang bukid. Action firing line. Diba? Tanan mo, no? Tanan. Ambot kun ara kada sa mga lugar bing nga mga ambot yung doon ka pa ni Kapitan da. Ara kabis putok-putukan sang kabukiran, ano? Action Bray, good evening. Nahadlok ko magpabaksin kasakit akong dughan. Naginom ko, hindi ko ya kaginhawa. Gusto ko gid magpabaksin kaso gadwa-duwa ko. Kabalo ka, pag-abot ka ni sa vaccination center, mangkuton ka muna to. Oo, kung ano dapat ay himuon na. Di man na pag-aboto, abi nyo tuslukon ka mo dayon, di may mga question and answer portion para na. Action firing line. Evening, Action Bray, mangkot lang ko tani kung paano ko makuha ang 500 ko sa remittance center kay nagdaog ko sa ARB. Okay. Pamaskwa, Action Radio, last month, ari na ang okay, code December 23. Kuhaon ko tani kay dugang sa pang Noche Buena ko pero wala ko nakuha hasta subong. Ati, kadto ka lang to ya sa may vaccination center to, kag i-claim mo lang to liwat. Kay ihatag bala na ila kunara ng imong code. Action firing line. Evening sa radyo, tilawan lang nila ang di gusto magpabakuna, ganoy, base nubo sugata nila, shotgun. Action firing line. Di ako na akon lang to ya kaginang ganoy kung akon lang to Di ko hindi ko magpa-vaccine kay halin sang una, 90 lang, over 70 akong dugo. Kag nagabulanti ko sa Libertad, kag kun hindi ko pagpagwaon kay hindi ko magpa-vaccine tungod kay nubo akong dugo, gaan ko nila budget. Amo nang hindi ko gid masabat, amo nang dapat nga i-explicar sang gobyerno. Action firing line. Good evening, Action Brian. Ari lang kami sa monitor sa imo program kada gabi. Si Lovic niya, kag Robbie, Dila Luna sa Barangay 30. Las 8:36 mga ka-action. Action Brian Borden. Action firing line. Dali kay Black, check ko lang na yung mga ka-action kay do may ara sang reklamo bala, no? Okay. Okay, sige. Thank you. Kuan ko ni karon ipasa ko da karon na manager, nay. Ipasa ko da karon kay nag-text diri sa aton. I-check ko lang ni, no? Sige. Las 8:37 na. Okay. Tawagan tabay try lang si Sir si Sir Jesse Ortega be. Kay may reklamo to sila mo, no? Parti sa road plan diri sa siyudad sa Bacolod. Check ko lang ni Abe kung ano siya, para at least mahibalaan taman kung anong sitwasyon, no? Dali gid lang. Sige. Na las 8:37 na. Action firing line. Kay importante man mo, no, para sa aton sa mga driver bla. Para sa aton sa mga driver, mga kaksyon diri sa siyudad sang Bacolod.
Sa pinamangkot bala, may connection sining Kwan, sining alert level number 3, Boss Abacolod, way kamo dapat sang kahangawan, kay way gid man sa dako nga changes, pero I understand mayara sa ipagwaon pa nga Kwan nga EO si Mayor Bing Leonard Diagro angot sini. Action firing line. Amo nang hulat-hulaton naton mga kaaksyon kung ano na siya ang unod sina, no? Okay. Na-check naton subong si Sir Jesse Ortega kung available pa kay naunahan tabi kay nang ko ni. Unahan ta iban nga dalagko nga balita pagid sa aton sini nga pagpangalagan. Alang-alang siya alang-alang siya. Sige, okay na lang No problem nang last 8:31. Action firing line. Diri kita sa iban nga balita no? Subong nga gabi mga kaaksyon kundi Kwan didto ya sa San Carlos City ato balang nadakpan kahapon nga 10.2 million pesos. Dako-dako nga kantidad sining ginapatihan siya no? Nga nadakpan didto sa syudad sang San Carlos mga kaaksyon. Ang ini nga persona kilala nga amo ya si Joel Rizardo, no? Taga barangay kuan siya, Barangay Rizal, no? Syudad sang San Carlos. Ang Barangay Rizal ni siya kung nalingkad diri sa Bacolod via Don Salvador. Pag abot mo gid ba sa may damo pamalay da. Amo na ng Barangay Rizal. Dira siya nagatiner mga kaksyon. Antes ang proper sang San Carlos City mga kaksyon. Ginbalikan ta kay na kag pag ginpamangkot kiti kagabi ang information all about the operations of PNP kung paano siya natikma tigin baklan siya sang madako-dako nga kantidad sang napatihan siya bo mga kaksyon. Kag confiscate didto ang bulto-bulto nga mga illegal nga droga. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon ang bagong hepe sa San Carlos PNP. The 1 day pala ni siya nagpungkod 2 days pa lang, no? Nga ining si Rizardo distributor gid man gali, no? Sila pag-monitor. Hindi lang kay nagapatiner gid sang dalag ko nga droga dira kundi siya gid mismo nga distribute, no? Sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Most likely sa makaiping nga lugar sang San Carlos. Action firing line. Imagine mo 10.2 million pesos bao ko na pagwa mo to sa community kag nagamit to sa mga adiktos to sa droga. Grabe, damo naman nga pilos ngoon pro. Action firing line. Nagaduda pang pulis nga hindi lang sa Negros siya nagadistribute kundi pati dito sa Oriental Negros. Kay natukiban kada may balay siya dito sa syudad sang Canlaon. Action firing line. Pero gina pangita to subong iya sining nga live-in partner nga nakapuslit mga kaksyon, no? And sagi nila kapamangkot pa subong ining si Rizardo hindi pagid magpanugid kung sinugid ang nagasupply sa iya. Kag kun diin halin ining nasambit nga illegal nga droga kay tiway man ayhan laboratorio dis Negros. Action firing line. Way man di laboratorio ti din gid ibinaghalalin ining sa pagkadamo 18 million pesos mo. Kung isa ginahuna-una mo ni nga mga amo na kantidad dito lang sa Luzon bla, no? Ti diri sa aton may ariman. Kay nasangod to ti gin-inquest na ni siya pagintindi naton ining nasambit nga suspect mga kaksyon, ano? So check pa karon sa kapulisan sinong supplier niya, sino pa ang ibang nga ginadulungan niya sining nasambit iyang illegal nga droga mga kaksyon. Action firing line. Ari si Misahon angot sinisaton interview kay na sang aga mga kaksyon. Ako siya dito mag-distribute siya sa area. Sa mga distribute sa so hindi ko consider ng NBC mag-tulong. Distributor sa sir din siya kuno kukuha sang supply sir. Di nga province or anong situation. Yan ang ginagawa kung hindi kita yung source niya. Hindi pa kayo makakontrol na kung hindi ng source. Okay. Dugay na gid man sa sir ga-operate sa San Carlos sir. Okay, dito kayo na sakit. 3 months na mga monitor na siya So sa wala ka ba na sir ginakuha na ni siya gali gina-monitor na gid todo sa San Carlos PNP. Sir, lastly, sir, kinadakpa na sa sir, anong status subong sir San Carlos dako ining paggabuhin sa supply?
gini, ako gini nga pagka-uwi sa tutay nga dali, malibintang distribution nila. So at least paano, minimize kita ng drug distribution sa Sagalos. Sir, magluwa sir nga distributor sa Shabu, sir. Anong iba niya nga trabaho nga daw panakit butas nga trabaho, sir? Ni ara? Wala siya trabaho. Sabi sa security guard. Sabi sa dari sa gwardiya. Okay, grabe ano. So aside San Carlos, sir, din pag itsaga pang distribute, sir, may ara pa sa Gwa. Banwa siyudad. As of now ang iya ginamala, nasa ikwatas naman siya bagay sa ang naon. Siya para sa mga tumisihan siya, kung ginapit siya sa naon, para malupit sa naon. Okay, so far daw mo pamalagi na subong, sir, no? Okay, portion sa interview naton kay Misaon. Action Firing Line. Dati gwardiya siya, ano? Tiko na mo na kadako income mo. Magwardya ka pa. Makapagwa ka na sa amo ni kadako nga milyones kundi ka madakpan. Action Firing Line. Pero tiwagid pulos, no? Sa iban dira nga naga-engage gapon may angot sa illegal nga droga kag iban pang aktibidad, mga gambling kag iban pa nga inang mga illegal gid yabi yung tatinyo na, no? Maluoy ka mo sa galingon nyo, dakpan ka mo pila kadlaw. Action Firing Line. Sige, pabosan, tama ko ang alkalde sa San Carlos, buwas nga adlaw. Kung anong pag-assess niya sining pagkadakop sang 10 million pesos ba sa San Carlos, way maniga paulihi kung dinakpanay sa illegal nga drogang pagambalan. Action Firing Line. Tapos pag dinakpanay da, hindi isa, duha. Kung isa, tag-isa yung kapurok, yung kadagpulo, yung isang kadadakpan da sa San Carlos City. Puwerte yung droga magdinakpanay da. Action Firing Line. May mga barangay, gidagani isang liga, mga barangay 5, manada nga puwerte man da ang illegal nga droga, mga kakson. Action Firing Line. Ginadulong sa aton to sa D3 Bayo, droga protection sa aton sa Ikaw Galingon. Action Firing Line. I-update ko lang gamay aksidente tubla sa Misamis Galio. 11 nag-election dale, 11 nang patay sa Puriagaba, no? Nagtumbling ining elf nga salakyan nga truck, mga kaksyon, no? Tungin mention ko kay na Siyam, may bako nga update, mga kaksyon, 11 nang patay. Kag halos tanan pilason hamakon mo iula kay mo sang elf iya nga nagapungko kamo to, di bang elf na sa likod kahala na iya way ni atop, tapos sa transit da driver kag tatlo ka pasahero or duwa or pila ka mo kabilog da ang sa likod to tanan niya boss gito ya ula iya mo. Action Firing Line. Maligo lang to tani, pinamilya nga lagaw, mga ka-action ba usos gindi malas gid. Las 8:45 sa aton sini nga pagpangalagan. Action Firing Line. Talagi lang kay endorso tason sinyo ang Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kundi. Kabilang sa kay Janzel Andico Quachon. Salamat. Jamel de Florendo. Naga-monitor man sa ni Mation. Stay safe and God bless. Si Leo Garduse. Pastor, may gabi da. May gabi Exxon Brian, Pastor Garduse from MDRRMO, Don Salvador. Matinumanon diri ang mga tao gapang check kami vaccine card kag ina sa aton public market halos vaccinated na ang mga tao. Wala kami yaga ugtas kamo da iya nga naga-kominto nugay kamo sige patig-ati okay lang. Kapita Action Bri, God bless gid sa imo programa. Makasaboy ko da pastor, mga pita pastor dira bla sa mga nami nga makapihan da sa DSB. Abi dalaman ko da pastor sa kapihan da nga inablang gatamwa kato sa binaw bla ang suba bla. Tultuli ko da sa mga hilit-hilit da nga mga maayan-ayan bi pastor.
Hindi lang to sa pinakabungga gid Dire sa mga kilid-kilid pero socialite nga kilid-kilid bala. Joke lang na pastor. May gabi na sa inyo tanan mga mapisa ni nga mga MDR RMO officer dibla member ano. Si Sir Ariel Palma may gabi da ba. Si Nemrak Ralep Atirats. Evening Sumbrayan, mag-greet lang ko belated happy 88th birthday sa lola ko na ara subong sa barangay Quezon, San Carlos City. Bao. Si Lola Remigio Santa Rita. Novi Valencia Subaldo Raman, Rodilyn Mondido kasama sang Pandanon Murcia, Hacienda Gimbal. Bao. Sige, Sonia Villarosa Garcia, si Cold Eleanor or Inor. Ang gobyerno ta subong daw iya nakakomunista nga style. Hindi mandatory pro iptanay. Sonia Villarosa Garcia nagamonitor man sa Alangilan. Mark Joseph Pulgo, si Piper Pursley Aksumbray. Ang mga buang kag inang nagatulog sa Higadala, hindi na sila buang May diferensya lang sa panghuna-huna. Higadalan why man na vaccine nga why man na COVID. Gamay lang na explanation ko da Ma'am Piper Pursley. Kabalo ka sila, why sila naka-close contact sa mga tao nga carrier sang COVID. Amo na nga why sila gid kabalakan. Kay like for example, ikaw naga-close contact ka bala sa ila, di ba wala? Kay nga syempre why sila kapaligo, why sila kailis, medyo na lain baho nila. So, ang kabalo kang COVID, ga-transfer lang human to human. Tao to tao. Na? So, kung may nagapalapit sa ila, wala sang virus nga matapik sa ila. Sigurado ko, bakterya, inang normal nga mga bakterya. Ara. Gets mo, Piper Pursley, ma'am? Thank you, Gid. Na? Si Mila Paternal Araman, Action Bray, ang 11 years old, makapabaksina. Lapit na lang ma'am, ginakuha na subong process na. Rodora Shoko, si Romela okay, nabasa ko na. Ocalinas. Action Bray, evening, amo di sila subong nagapili. Gapamati kami, nagatanaw man kami live firing line. Happy birthday kay Inday Dorel Cabato. Georgia, nagamonitor man sa Singkang. Good evening, Sombray. Gusto ko lang, halikero na Rihida Trava. Gusto ko lang tani paabot sa management sang Cebu Pacific. Parte sa refund bala sang ticket. Nagawad kami 9-7 pa sang January 11 nga flight. January 10 mga 3 PM nakabaton kami text nga cancel ang flight. Tapos kay ipa-refund mahulat pa kami binulan sa subong nga kapigado binulan pagkag balik amon kwarta. Please Action Bray, ano dapat na mga himuan? May ara na da kwan mo. May mga policy na da mo. Pwede nyo na mabasa sa policy da ma'am. Sa policy da, i-check ninyo kung anong nabutang. Azucena Cabales Aurelio, salamat gid sa barangay 35. Sige. May policy sa da ma'am. I-check nyo da kung anong nabutang dira na. Christian Gonzalez, always man sa aton nga taho. Justin Villa Esther Hunsay, may gabi Sombray. Pag-greet ko lang Villa Esther family, Galantaw subong nga gabi Alfredo Villa Esther, Marianita Villa Esther. Jansel Andico okay, nabasa ko na ina. Sige. Ma-relax o kadali Mabalik ko dugay hadra lang kamo 8:51. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic sa sunod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tungtong Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign
sa Aksyon Radyo Bacolod. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radyo Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radyo kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Good day! Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapil pa. Mr. Roberto Carlos Halbuena ba naga-monitor subong kag may gabi man na kay Attorney John Orola nagapapili ni sa subong gobernador sa Negros Occidental. Mabunggo siya kay Gobernador Eugenio C. Lacson. Why siya ga aksyon na? Why siya reklamo parti debate ya? Ang duwa ka nagapapili Gobernador sa Negros, tatlo ni sila. Why reklamo debate anytime Diri man na sa Bacolod subong nga pating debate do na issue pa. Action Firing Line. Di ni debatihay nga maglalisay kamo da. May mga pamangkot na da. Anong programa? Hindi na ta magkomentar basta last Jess kuno to sa baddo kuno to bot din na pwede makit-ani. Action Firing Line. Pagtagbanok sadya no organize man diba do ka sadya gid sa Bacolod sa mga enkwentro yan no pero no may gabi man kay Councilor Cleo Gaudite dira sa may syudad sang Bago naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad la salamat kay Councilor ini manog kwan man niyo manog board member man ni sa 4th district man Action Firing Line. Panamayawon tanis la kay basta ka pamati tamyawon tagid libre man ning tamyaw di sa aton ano Action Firing Line. Sige, ang iba naton nga talamyawon pakaronon naton. Salamat gido sa nagpadala to sang video sa aton lang ang basura sa may economic highway da. Nakuha na, no? Nakuha na sang IPM. Salamat gid IPM. Action Firing Line. Muling lain sa IPM kay munuhon mo pa antis kuhaon ang basura. Action Firing Line. May kami man kay 28 naga-monitor sa aton sining pagpangalagad. Sige, ang iban pa basanta nga mga balita, mga kaaksyon. Suliton ko lang buwas, ang Bacolod, alert level number 3 na. Pero ang Negros Occidental, alert level number 2. Wala sang anuman nga mga restrictions nga makapabudlay sa inyo, taga Bacolod ka man o kon taga Gwa sang Bacolod. Action Firing Line. Way nakita oras sa aton sa pagpangalaga din sa Action Brian Mordan nagagda sa inyo karon Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Maghilibati na naman kita buwas sa mga nga estasyon kag oras mga kaaksyon din kaman sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Action Radio. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.